Gindagdagan sang show cause orders ang Land Transportation Office Region 6 ang abogado sa City Legal Office ang Iloilo City nga si Atty.Lira. Ini matapos na diskubrihan sa mga otoridad nga expired na ang registration sang iya salakyan matapos ang ginpatigayon nga roadside inspection sang Mayo 5, 2026 kung sa diin nagpakita man ini sang hindi maayo nga batasan. Sa interview sang Bomba Radio kay LTO6 Regional Director Atty. Gaudioso Hedespon II, iya ginpahayag nga natukiban nga mayara sang problema sa registration sang salakyan sang abogado matapos ginpangitaan sang ila personnel si Lira sang Certificate of Registration kag Driver's License. Sano kay Hedespon, wala man ini nahatagan sang Temporary Operator's Permit matapos ang ginpakita sini nga hindi maayo nga batasan kung sa diin mas nag-init man ang tensyon sang nagpamilit pa ang abogado nga mayara sang ginpapanaog nga memorandum si President Bongbong Marcos nga balido pa ang iya dokumento bangod mayara sang 3 ka bulan nga extension. Ang Certificate of Registration ni Lira amo ang na-expire sang February 2026 apang basa sa Memorandum Circular number 2026-5058 ang mga motor vehicle registration nga nag-expire lang halin Abril 2026 ang posible magamit bangod sa National Energy Emergency. Nahibaluan nga ginserbe ang show cause order sa opisina ni Lira sa nagligad nga Hunyo 11. Sa subong nagahulat man ang LTO6 sa manginsabat sa nasambit nga abogado. It is actually a demand for explanation. Sige na based naman na sa incident reports ng aton mga law enforcers nga sa dalan, no. Mga excesses siguro sa actuation niya ni Lira. That's why nga nag-submit ang aton kag makita man naton no based sa report sang aton nga law enforcers na may clear violation. Ang iyang registration di na valid because doon nag-expire na several months back. Si LTO6 Regional Director Atty. Gaudioso Hedespon II.